Bagyo Quinta nagbilin sang halit sa pila ka mga lugar sa Western Visayas. Mga residente sa low-lying barangay sa Iloilo City ginpatinir sa evacuation center kasunod sang mamunog nga ulan kahapon. Syudad plano kay uho na makanal sa kada distrito kag magdugang sang pumping stations. Si Zen Kilantang nakatutok. Tungod sa wala untat ang pagbubo sang ulan kahapon sa syudad sang Iloilo, pila ka mga lugar sa syudad ang ginbaha. Makita ng backhoe sa Department of Public Works and Highways sa flood control sa Haro, nga ginbutangan na lang sang luwid para hindi maanod. Ano ba nun sana ano? Gas tambay man na sa di kay na trouble blasa. Bangod sang pagtaas ng tubig sa Haro River, ginpang-evacuate ang mga residente nga nagapuyo sa higad sang suba. Sa datos sang City Social Welfare and Development Office, 97 tanan ka mga individual ang gindala sa evacuation center. Siyam ka mga pamilya sa Simon Ledesma, 17 sa Cubay kag isa sa Barangay San Roque. Ginhatagan naman sila sang syudad sang food assistance. Sa Barangay Ingore, wala tinulugan ang mga residente. Bangod ginbantayan nila ang ilang mga kasapatan. Tanan nga pato, baboy kag manok ang ginsalbar. Pagbaga binantay lang kami sa karsada nga para hindi lang kami magkalaanod sang tubig. Ito amon mga baboy nagsilalaka sa babaw ka karsada agad. Nagpatigayon sang assessment ang City Engineers Office kag DPWH sa mga lugar nga ginbaha. Plano sang syudad nga kayuho ng mga kanal sa kada distrito kag magdugang sang pumping stations. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.